Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:02, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo ni kita sang panahon mga kaksyon. Sa aton sining linya, ang pagbabalik ni Sir Dave Quahaw sa buong gabi, hidlaw man ta sa iya ba? Sa Provincial Disaster Management Program Division, Sir Dave, may gabi. Yes, thank you gida Action Bro. Kag mayong gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. So Sir yan Dave? natin lakat sang yes sir. Sir, do ka timely man nga Christmas na pagbalik mo, do gintabo agad no? Gani man. Yeah, mo gidla. Dugay ang bulo bakasyon mo, sir, ah. Okay, tiyari naman kami subong sa bago naman nga opisina. Wow, congratulations, good sir. Sige, sir. Sige. So sa liwat, mayong gabi, so yaring atong lakat sang panahon, Disyembre 10, tuig 2020. Sang alas 3 sining hapon, may ara kita sang isa ka low pressure area o kon LPA, kag ini siya ginabana-bana mga 205 kilometers west-northwest of Calapan City, Oriental, Mindoro. Ini siya may coordinates nga 13.8 degrees north and 119.3 degrees east. Samtang northeast monsoon padayon niya nagapikto sa northern Luzon. Ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon kag Pangasinan makaagaw sa magal-umo na kalangitan kag ginipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan pagpanaguob pagpangilat dala sang low pressure area. Ang iba naman nga bahin sa Cordillera Administrative Region subong man sa Cagayan Valley makaagaw man sa magal-umon nga kalangitan kag ginipagupdan man sang maulanon nga panahon dala naman niya sang northeast monsoon. Ang iban nga bahin sang Ilocos Region makaagaw man sa magal-umon na kalangitan kag ginipagupdan sang light rains tugaman sang northeast monsoon. Ang iban nga bahin sang pungsod Pilipinas makaagom sang kasarangan tubtob magulugal-umon na kalangitan kag ginipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan dala naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental gitna syudad sang Bacolod makaagom man sang kasarangan tubtob magulugal-umon na kalangitan kag ginipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan pagpanaguob pagpangilat espesyalmente sa kapunanon o kon kagabihon. Sarangan tubtob mayo malagi nga pagmanumadlos nga huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan o kon east ang padayon nga impluwensya sa busan sang probinsya. Ang karagatan sang probinsya mangin kasarangan tubtob mabalbalod. Dave Quahaw sang Provincial Disaster Management Program. Good evening. Good evening, sir. Thank you, sir. Thank you, good action, Brian. Yes, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. So far, matulot tawagin man palibot na to na may gamay nga maulo-ulanon nga sitwasyon pero mayo man para mabulubog na one man palibot naton. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan, alerto lang 24/7 mga kaaksyon. Antes pa naman ang tanan ng aton anay nga kuan pagpangmuyo kada gid gabi antes sa aton nga pagpangalagad.
Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:08 na. Subong nga adlaw mga kaksyon, yari na kita sa Webes, Disyembre 10, 2020 na. Mayara na gidlamang kita sang 25 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 22 dias ang nabilin, magalumpat na kita sa panibag-o naman nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi 2021. Anyway, sa monitor na kamodri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa YouTube, maka-YouTube ban, pwede man ka check dito sa aton sini nga Twitter account. Mula bisita lang mga kaksyon kag sa aton sini nga mga watchers. Kanto lang sa comment section para sa inyo sini nga mga mensahe. Ayo lang ko 2 to 3 liners lang para mahatagan tagid tanan hustisya karon sa pagbasa. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Kwarte man ay nagluntad dito sa Banwa sang Calatrava. Ining isa ka 62 anyos nga babaye. May diferensya pa sa lawas action hands kay ni siya inabalang buktot. Pagkatapos manok-manukon pa action hands. Nasapwa na lang nga isa ka mayami nga bangkay pasensya sa nagapanihapon. Medyo hindi na maayong iyang sining panimaho sa sulod sang Balinghuyan sa Barangay Bagakay, Banwa sang Calatrava. Ang pamilya subong galibog ang ulo kung paano natabo ini. Tiyang pulis, sambal sang pulis, isa sa makabulig kung tani nga matrace ang mga suspitsado. Kung may ara ginman sang naghimo sang ining krimen, amo ang pagpa-autopsy tani kag ipaidalom sa postmortem examination ang bangkay sang biktima o galing according sa police take note. According sa police,
hindi magpasugot ang pamilya nga i-autopsy or i-postmortem man lang ang bangkay sang biktima. Action firing line. Ang iban nga balita sa lokal mga kaaksyon, check taman karon diri sa syudad sang Bacolod ang nagluntad nga shooting incident dira sa may Lumina Subdivision, Barangay Vista Alegre sang kainalang sang Kaagahon, pagkapila sang isa ka gwardya diri mga kaaksyon. Action firing line. O galing daw libog ang ulo sang kapulisan kay hambal sa mga gwardya to may kalibre 45, pero hambal sang pulis daw wagi kami kita basiyo to nga o basiyo bi nga mapahambal kita nga may naglupok nga 45 abi. Action firing line. Kay once gani nga magpalupok ka sang 45 mga 9mm kag ang mga high caliber iya nga mga armas luthang action hands, ang ila sini nga mga basiyo nagatalalabog na iya, no? Nagaginuwa na. So tiway ka naman guro time nga himuson mo pa na after nga makapaniro ka kay kini imo nga intention da after paniro madlagan ka panago kag makapalagyo ka sa crime scene. Action firing line. So didtong pulis wala sa may makit-an. Kay kon gingamit abi nga pagpangluthang mga 38, 22, mga armas nga 357, di tambor na siya, nablang di bula. Ti kadalupok kina magwa liso lang. Ang basiyo mabili na da sa tambor-tambor niya. Action firing line. Pero lantawan tani abi kung ano gidbi ang dangtan sining nasambit nga investigation abi sang kapulisan kay natuon subong ang kanyon sang pulis sa pag-imbestigar didto iya sa ginaligar pagkastigo sang mga gwardya sining mga basurero nga nagsulod sina nasambit nga subdivision. Action firing line. Basi bala ko no nagtimalos balahaw. Ti kon sin-o man to mga basurero nga ginatumod sang pulis subong kung may kahilabtanan kamo, ti pwede gid kamo ya makagwada kung waay pagid kamo ya kahilabtanan kag natumod ang inyo siningangalan dira ay paginunuwa na kamo. Action firing line. Kag magpalanugid kamo sang husto kay ti inyo ngalan ang gagwa sa sini nga mga tinion maka-action base iya sa pagpalayag sang kwan kapulisan. La City 13 an action J, kumusta subong internet to man? Pigaw gid. Tingala ko man nga galibog man ulo ko doon mo ko kapati amo ni kadamo viewers ka. Pigado subong internet gid man. Down gid jagle. Anyway, sige. Salamat gid action J, ano? Anyway, sa iban nga balita lokal mga kaaksyon, i-check tanay karon kay action Marlon Hinabeya. Kay kun idumduman nyo si Novi Andico, amo ni nadula ginaligar abdak. Last November 19, 2020, kag December 3 na lang ginpabalo ang iya sini pamilya nga ini siya ang ginabdak sa wala pa makilalaan nga mga suspitsado. Action firing line. Ang mga pamilya sini nagdangop na sa National Bureau of Investigation. Ang NBI ginatutukan subong ang mga tawo nga may kaangtanan sa illegal nga droga. Action firing line. Daw nagasanag ang istorya sini. Daw na intra na ding droga-droga. Anyways, paplastar tani karong kaaksyon Marlon Hinabiya kay ginasunod tani nga isyo kag balita mga kaaksyon. Samtang diri sa syudad sa Bacolod ang road clearing operation padayon karon nga ginahikutar sa aton mga otoridad. Action firing line. Pero kon gusto gid sa aton nga mga opisyalis dira sang road clearing operation nga makapang saway gid todo diri sa dalan Lacson basi ga monitor kamuda. Ari ni mga sikandhan, nga mga salakyan, no? Kayo mga ulo nila, ara naga-overlap na sa footwalk kag sa inang alagyan sang tawo. Action firing line. Basi ka monitor man ang tagiya sa mga salakyan da. Piliog nyo ko ulo atras sa mga salakyan, yung mga gina-display da kay ang footwalk gani mo, alagyan sang TL, pampubliko, hindi kay bulutangan sang ulo, sang inyo nga mga sikandhan, nga mga salakyan. Action firing line. Kag diri sa Bacolod karon main topic nato na balang istorya. Ano balang ginmitingan sang EOC, ang Emergency Operations Center sa pagpanguna ni City Administrator Ang Department of Education kag iban pa nga mga institusyon sa sang gobyerno pati na mga mall managers mga kaaksyon iri may connection sa 15 years old under nga pwede makalagaw no sa panahon sang pandemya. Action firing line. Kag check taman karon kay ang Department of Education sa Negros Occidental nagaplano man
or gina-check pa nila ang posible abi nga face-to-face man nga pagbalik sang eskwela sa masunod nga mga binulan. Action firing line. Laboton ka man ay karon isa ka Indian national nga dotayan niya lang linugos ang iya sini nga timbang diri sa Bacolod. Action Brian Borden. Action firing line. La City GC6 Action Radio Philippine Standard Time. Antes ko magpabalik diri sa lokal, manglugayawon ko gamay lang sa balita national. Ang balita sa national, mga kaaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte na talana nga may ara sang full cabinet meeting on December 14. Ini mga kaaksyon kadungan or before sa iya sining Talk to the Nation nga ginahimo every night sang Monday, mga kaaksyon. Action firing line. Kung ano ang pinaka mga signifikante dire nga mga topiko ina ang wala pa nahibalan ni Attorney 133